Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Masobra sa 1,000 ang mga stranded passengers sa pila ka mga seaport sa Negros Occidental lakip na sa Bacolod. Pila sa mga stranded passengers ang nagapangita karon sa matiniran. Yari ang report. Sir, good morning. Cancel atong biyaya, Roro kay Pascrap. Wala kita biyahe subong. Tungod sa bad weather. Hasta na lang sagwa sang gate sang Bredco Port ang ginatos ng mga stranded passengers matapos gin-cancel ang tanan niya mga biyahe sa mga seaport sa Bacolod kag Negros Occidental tugas ang tropical depression nga kabayan. Pati mga sakay sa salakyan ginbalabaga na sa mga security personnel sang port agod hindi makasulod sa terminal. Gani ang pamilya ni Scarlett Alindog nga taga Banwa sang Murcia nangita na lang sang temporaryo nga mapasilungan samtang naga-inulan. Tuyo nila kuntani nga magbiyahe pa Iloilo para maka-attend sa Christmas party. Eman ko kabalo nga anong ba'y bagyo gano'n. Kano matabo karon ki? Di mapuli na lang kami nanay eh. Kalayo sa nga maiko. Layo gani. Kaulan pa. Oo. Anong plano mo puli na lang kamo yan? Mapuli na lang eh kaya lang alang sa kabataan ko. Upod sa ginatos nga mga stranded passengers nga nagpasilong sa magamay nga waiting shed, ang iloy nga si Renelyn Salvador nga may ginakugos pa nga duwa ka mga magagmay nga kabataan. Istorya ni Renelyn, ginbisita nila sang iya mga anak ang iya bana nga nagatrabaho sa syudad sang Talisay. Wala siya magdumdum nga hindi sila insigida makapauli bangod sang bagyo. Gani naglibog ang iya ulo kundi sarang makapaligad sang inoras samtang nagahulat sang masunod nga abiso. Taas siya masyado. Wala ka di pa rin. Why? Sano ka lang nagbiyahe pa Bacolod? Sang kagabi lang yun kami. Alas 6 kami nakalin sa Dumangas. Na yun, nakabot kami di 8. Oo. Di ang pagabot naman sa bali ang temporary shelter naman dito sa Metalisay. Taas siya masyado. Hindi siya ano sa bata. Kamusta ang bata mo? Ay, bago lang yan tapos ng bisyo. Kaya syempre init, makaang bala. May ban ka pa karon yan. Anong option mo gid? Okay. Ay, gidi mahulati kami Dire? di. Oo. Kaya mo ganyan, bako biskin ano na lang bala, shelter na lang anay. Ang Philippine Coast Guard nagmando sang suspension of trips sa tanan nga mga passenger vessels sa mga seaports sa probinsya bangod na paidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang probinsya. Humalin sang kagabi, naglabot naman sa masobra 1,000 nga mga pasahero ang stranded sa mga seaport. Malayo naton nga makauturan nga na abtan sang sining malain sa panahon biyahe na. Mayara ang PPA mayara kada facility sa din pwede kita maka-shelter kana lang alanggit. The LGUs, as far as I know, in coordination with some municipalities and cities, they provide centers kung sa diin pwede makapalipas sang inoras or inadlaw until such time malift ang malain ng panahon. So sa mga ports ta, kung way ta katultol or way ta kaibalo, pwede naton ma-approach ang aton ng mga units dira ni FB sa PCG, other government agencies, and PPA. Upod man sa mga na-stranded ang mga rolling cargos nga nagaidas sa guwasang seaport samtang nagahulat sang masunod nga travel advisory.